Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo tawag siya L'Envol de Cartier. Eau de Parfum for Men. Iyan ni siya ni Cartier. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Kag, Eau de Parfum ni siya botang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot. Bali, makahoy siya nga may pagkapulbos kag pagkatamis, no? Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lavender, artemisia, kag sage na ang lavender gahatag sin iya nga pagka-presko. For the mid, we have violet leaf kag pepper. Ang violet leaf presko man simutan kag may pagkakaang siya jutay lang nga pepper. No? Kag for the base, we have honey, iris, guaiac wood, musk, patchouli, amberwood, cedar kag vetiver. Te, tatlo ka klase nga mga kahoy ang ara nakalista. Kag ni honey siya gahatag pagkatamis kag iris gahatag sing pagkapulbos nga hamot. No. Te, kabay pa namian kamo sini nga pahamot kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa so naman, bye-bye.